Bombo Business News. Ginanunsyo sang Department of Energy ang panibag-o nga pagsaka sang presyo sang mga produktong petrolyo tibo buwas nga adlaw sang Martes sa Marso 24. Suno kay Energy Secretary Sharon Garin, yari ang ipatuman nga pagsaka sang presyo. Sa gasolina, magasaka sang 6 pesos and 47 centavos kada litro. Sa liwat, sa gasolina, magasaka sang 6 pesos and 47 centavos kada litro. Sa diesel naman, magasaka sang 11 pesos and 88 centavos kada litro. Sa liwat, sa diesel, magasaka sang 11 pesos and 88 centavos kada litro. Sa kerosene naman, magasaka sang 13 pesos and 66 centavos ang kada litro. Sa liwat, sa kerosene, magasaka sang 13 pesos and 66 centavos kada litro. Apisar nga nagtaas naman ang presyo sang gatong, ginpahayag sang Tiglikom nga medyo naghina ang pagsaka sang presyo sini sa global market kumpara sang nagligad nga mga inadlaw. Padayon man ang panawagan sang Energy Department sa mga kumpanya sang gatong nga magpatuman sang staggered o kun pahat-pahat nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Apang suno kay Garin, may mga kumpanya nga hindi makasarang magpatuman sini bangod na maapektuhan ang ila kita. Ilabi na nga kada adlaw na lain-lain ang presyo sini bangod sa krisis sa Middle East. Dugang pa sang Tiglikom, ginapaabot nga magalawig tubtob sa una nga semana sang Mayo ang fuel stockpile samtang padayon nga nagaabot ang mas madamo pa nga delivery sang supply sini.